Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahiwaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Karon nga daw, oy lunes na kita. Dasig lang sa aton siningat tiempo, petsa 14 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Ari na kita sa dispiraso para sa mga Iloy Sampuloyan. No? Mother's Day kung tawgon, payday, sweldo bas kung may balatunon. Aksyon Hotline. Isiling sa mga Iloy Sampuloyan nga mo masami nagaserving nga budget officer kag nagaserving nga treasurera sila nga may sweldo kapabilinda. Aksyon Hotline. Kahit mo na ning tiempo mo subong nga nag face to face na baw ang imo sining nga ginaareglo. Hindi lang sa plete sang kabataan kada aga pagkadto sa eskwelahan nga budget kundi may dugang pa sa ila balalunon, dugang pa sa ila sining pang-recess. Puerti subong ang ginikanan tanan gaabaga kag nagaagwanta. Aksyon Hotline. Wa ita mahimo that is part sang aton sinicycle sang pagpangabuhi nga kinahanglan i-provide kung isa ka ginikanan. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri gyapon kita sa Lunes nga presentation until 9:30 in the morning. Kabuylog tag karon nga aga si Aksyon JM Baikin, Joe Makairan kag araman si Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Hotline. 41 days na lang nabilin antes ang adlaw sang Pasko, 48 naman kadlaw nabilin sa tuig 2022. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita, rami-ramihon ko lang ni kay karon may obligasyon naman ko no, sa second part sa aton sining nga program. Ariho ano mga dalagko nga mga balita kag informasyon nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Koleksyon sa basura sa palibot sa Metro Bacolod nagapabilin nga problema. Bangod sang hindi gihapon maayo nga dalan pagkadto dito sa ginaulaan. Aksyon Hotline. Di pamangkot sini San O Ayhan Matigayon ka magkompleto. Nga at least ang sinimana, ang ibang tagduwa na kasimana ho sa mga barangay nga wala makolekta, tani makuha na. Ay, panimaho, Bacolod, mag-amo sini. Aksyon Hotline. Doon nagbalik kita sa City of Smell, kag hindi sa City of Smilaw, nanong tabo. O, hibaloon ta na karon kag nano matikang ginahimo sang city government in order nga obligahon ang taga-IPM. Aksyon Hotline. Agkon paano anong approach ni nga makabulig man ang city once and for all para nga ang dalanda matadlong nga maagyan sang ila mga service vehicle o kung ining mga garbage vehicle. Aksyon Hotline. Ano pa? Na maki-update man kita karon dugay-dugay kaso nga pagtiro patay sa barangay Tanod sang sa area sang barangay 35. Di makuno patay ning pobring lutang. Aksyon Hotline. Ano ang pinaka-latest nga investigation sang kapulisan? Aksyon Hotline. Naglabot naman sa 600,000 pesos nga kalitan ang gindulot sang sunog nga nagluntad sa Bacolod kainas sang aga. Tiyang patrol ginatinguan nga makuhaan karon nga aga sang latest update sa investigation ang tagapamuno sa BFP pero do hindi pa available. Aksyon Hotline. Pwede karon dugay-dugay. Ari pa gid ang update ay mayara gimakuno mga pumping machine sa mga gasolinahan nga may depekto. Aksyon Hotline.
Aber i-check na lang nakipa-confirm karon sa mismo konsyal ang nga nagduso gid para proteksyonan ng interes sang mga consumers. Hotline. Kapugusan naman detalye sinibantayan sa paray ng pagpangalagad sa inyo para tuntunan aksyon hotline sa gapon Lunes kita nga presentation November 14, 2022. Now, unahon ko lang ang patrol na si Action Alvin Graba kay may aran siya update to parte sa investigation sa Police Station number 1 sa kaso nga pagtiro patay sining barangay Tanod. Ano madalom sining motibo sa krimen? Dogin palipas lang ang Mascara Festival, damo naman kaso sang tinumbanay sa Bacolod, no? Hotline. Kaobserbar ka mo sina, siling ko anay nga nagtapos ng Mascara Festival celebration, daw nagsagunso na ni ang tinumbanay sa Bacolod, nanong tabo sini. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Patrol reports. Sa update sa latest investigation sa aton kapulisan. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na at nagapadayon pa ang investigation karon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 1. In fact, liwat nga gin suko ni Police Major Ramel Sarona ang iya sininga investigador nga liwat balikan ang lugar sang insidente sa posible nga base bala aksyon na art nga may nakakita sa pagpatay diri kay Nilo Payo 59 anyos residente ni siya action art sa Purok Million Flower Barangay 34 sa siyudad sa Bacolod matapos nga gin lutang kag napatay kahapon nga adlaw samtang nagapamulit along sa seawall sa Purok Malipayon Barangay 35 diri sa siyudad sa Bacolod. Suno diri kay Sarona aksyon na art samtang ang biktima aksyon na art ara sa Abbey Funeral Parlor gin pahayag sini nga ang biktima nakaangkon gid no sang tatlo ka malubha nga pilas o number 1 diri action art sa may ilong dampi ang exit sa iyatang pugo ang ikaduhang igo action art sa tiyan lag exit man sa likod nga bahin sang iya sini nga lawas subong man sa iya sini nga kamot now sa karon hindi pa matumod kung nano klase armas ang gingamit sa paglutang action na art granting sunod sa iya nga sa investigation sa scene of the crime operatives wala gid action art sa may nakita nga empty shells ko na nga klase nga empty shells ang ako naging gamit Okay. sa armas sa pagluthang pero nagapati si Sarona nga hindi lang isa kundi posible duha ang tagluthang action art kay after sini nga nagapamunito ko samtang nagakommunity rather ining biktima nga si Nilo Payo ini siya ang ginpalapitan ginluthang action art makatatlo ka best ari action na art. Pero Action Alvin, ang lugar ni nga gida sa Gintiro, mo maning lugar nga dito ko pamunit ning do taga Barangay 35 nga duwa to na missing? Yes, action na art Do ato yang nga klase kaso to na dugay-dugay na gito hasta subong ay mabalaan kundi na tong whereabouts ang na missing to no? Oo, kay taga Barangay 35 man to, itong duha ka missing to. Taga Barangay 35 man to action art that until now, doon ko nakabalik na sa ila sininga pulian pero still missing na siya sang pag-latest bala nga pagpamungkot man naton kay Major Sarona. Now, kagina, sa pagpahayag man ni Sarona Action Art, ang motive diri sa pagpatay kay Payo so say hindi pa gid nila matungod pero wala nila ginadula ang isa ka posibilidad nga may dumot may kaakig bala aksyon na art ang pagpatay diri sa victim. Okay. Kay hunggot gid niya nga ginpatay ginpalapitan kag ginpatay action art ang ining biktima. Sama lang ka tiro no? Tatlo ka pilas sa lawas ang unang pilas na diri nakita action art sa may ilong ba na dampe lapos ni siya sa tangkugo. Grabe. O exit ang ikaduha sa may tiyan lapos man sa likod sang lawas siya sa may lapit na sa sininga abaga. Kag ang ikatatlo action na art atong pilas niya sa kamot. In fact ang motive hindi pa ma-identify pero kinalantaw man nila kay nakaagi na siya preso action art 2007 siya nakagwa after sang 12 years sa prisuhan kay ang kaso sini murder after nga ginbuno patay ang iya sining bilas bala pero after 12 years nakagwa ni siya
aksyon na art. Okay. Ari ang portion ng gida sa pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Amo pa na ang kin-check namon kay wala gid namin na nakakita gid mo kung sakay pa sa motor o wala. Amo nag-imbestigaran pa namon kay kini nga lugar kan kulong doon gid. Kalisya sa katao sini nga. Bali bisa records na ton kini siya may kaso ni sa ligat master. And nakakuha na siya kay naka-provision. Daw 2007 siguro siya nakakuha. Kaya naka-provision siya. Aksyon na art ang kapahingin lamang sa pahayag diri ni Police Major Ramel Sarona. Kahapon man, that time, sa nakitaan man naton, kagda istoryan man naton ang bata bala sa ang biktima nga si Okay. Michael Payo. Mhm. Amo ni siya ang subang nga bata sa Nilo Payo Aksyon na art. Mhm. Sa iya sining pagpatibla aksyon na art nga posible basin bala nga ginplanuhan ang pagpatay diri sa iya At tingin sining planuhan amay. gid eh. Kaya bakon mo gintabo gid kagin monitor gid ganing kapamunit na siya. Sakto na aksyon na art. Regular na siya kapamunitaw. Regular ni siya kay sunod siya kada Domingo kunti after duty niya kay siya mismo nag-confirm nga ang iya amay naga-serve bilang barangay tanod. 2007 after sa pagwa sa prisuhan. Okay. And at the same time, naga-sideline ni siya aksyon na art bilang isa ka tricycle driver. Mhm. And after, kung wala man biyahe, may isa pa ka sideline man, pintor man ni siya aksyon na art. Pero pamangkot man naton double check na kung singko base bala sa may nagadumot o kung samtang duty ang imo sining amay sa barangay so sa iya why man kay paglaragway niya may siya kontra action art gin check man naton bala kung may kuan bala action art kung may kuan ang iya sining amay inabalang threat o death threat pero suno sa iya why man action art no ari pamatian ta portion ng gid sa nga pahayag diri ni Michael. Ano wag nila ano kung bakit kita hindi nagagawa kami ikot may kaakit sila na oh may sila na mo safety nga naggahi mo saon may aray Aksyon na art kabahin gid lamang sang iya sining gin pahayag kapati siya nga kilala kun may ara siya ginapatihan suspect posible kilala niya pero hindi niya pa matumod kung sinoy ning nagalutang o kun basin bala Di dapat ina nga mga information vital ina isugid gis pulis na para may lead ang pulis. Oo amo ni ang Person of interest matutukan. Oo, kay sunog gani sa iya iniya plano sunog sa iya nga posible ginaplanuhan ang pagpatay diri sa iya sining amay aksyon na art. Sa karon ang bangkay sang iya sining amay nagapabilin sa Abbey Funeral Parlor aksyon na art. Gin-try gid nato no maka-contact with Chief Inspector Rodel Legaspi ga-travel pa siya aksyon na art ga pangabay siya pwede ka. Okay, no problema. Pero ito yung mga 600,000 tuguling damage to? Yes, aksyon na art, no? Ginabuluban ta mga 600,000 ka pesos nga balor sa pagabutang. Amo ni ang natupok sa kalayo sa sunog mismo, no? Na tabo alas 2 pasado kay nasang aga dira sa area sa yung phase 2 Country Home Subdivision Barangay Estefania. At saka nagapanag-iya diri action art amo si Michelle Gamboa. And sa initial diri first alarm nag-aw ko naglapot lang ni siya action art sa first alarm pero ang nami ang sunod sa iya maayo lang diri kay wala sunod diri kay Legaspi action art wala man sa manapilasan no sa sining sunog but sa karon atong ginpahayag man diri ni Legaspi nga iya na pagasuguon nga ang iya sining arson investigator nga liwat balikan ang lugar sang insidente number 1 diri to check kung ano gid bala ang ginahalinan sang kalayo kag kun diin nag-umpisa ang kalayo aksyon na art. Aha. Balita sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulog. Aksyon Radio.
Salamat gid na patrol sa reaksyon Alvin Graba report karon gagang update kung ano ginang gintulaan sa ning sunog kay dira sa may area sang Estefania ti karon na siguro sa Udto. Action Hotline. Galing Chimpo ko pertig ikaipit karon na agaw pagbalik ta karon na. Istoryahon ta si Councilor Calao party update to kay tabi mga natalupangdan gid nga dipiktuso nga mga pumping machine sa magasolinahan. O, may napasabto ni ko may ara gid man, no? Para at least magtarong kag maplastari na sa gusto kay ti kwarta na mo, ginabakal mo ang ginatugong mo sa salakyan. O, tapos wala labot ng mahal ng gasolina kag krudo. Pating pumping machine may namabalan kundi na may dipiktuso para makabakal kita sa ina mga husto kag honest nga matagiga sa mga gasolinahan. Alas 8:24. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. masyadong magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan? Capsule. Parisan mo sang tea, a perfect combination for a healthier life. Tandaan gid mga kaaksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon, no? Diri kita sa Lunes naton nga presentation. Rami-ramihon ko lang ni kay sa second part may ara pa ko obligasyon. Ariho, i-check ko lang in a short while kay ang balita kung di nagligad to may ara si Councilor Calao no nga pag-coordinate sa office sa tratapan sang Permits and Licensing Division amo man dito sa Treasurer's Office kay sila ni ang nagbuligay upod sa iya office nga mag-checkar maglibot sa mga gasolinahan dis Bacolod nga 123 ang kabilugan nga operational o kung gana abi kang negosyo. Tigin na check nila to. In fact, may resolution pag ang konsyal naman niya, parte naman sa pero ini kinanglanon man aktual ini duro man bintawso sa mga merkado kapin pagid kon mga kiluhan da kon nga ginagamit nila bla no sa mga merkado ina. Hotline. Ti isa ini kabagay nga gusto naton ihibaloon kun anong latest kay nagwa sa aton nga impormasyon nga nabaton ko nga may ara na nasiplatan o kun diskubrihan na ang team. So mag-amo ni anong matabo sini may mga penalties lang at tubangon may ara balasang salabton sila or nano imuon siniman i-temporary lang suspend anang operation or what amo na nga mga status lang ko nating office mo maning sa Committee on Health grabe man ni subong tanan nga mga bubon sa Mandalagan in fact hindi lang Mandalagan ang City Health Office subong ang sentro gid sang ila ginatutukan binyonano ang tanan nga mga bubon sa bilog nga Metro Bacolod
para sa pagbutang sang chlorine. Amo nang purpose. Butangan chlorine agod nga mag kanadula ang risgo nga basi kung may ara sang cholera nga pwede tunaan no, sa pag masakit sang pumuluyo. Ting ludluhod na sa Mandalaga na mo tong last week ko, isa sa pinaka-latest nga nakuha naton nga report man gikan sa CHO mismo. In fact, in pang-close dito, bawal anay sa sulod sa 24 oras nga makuhaan sang tubig. Action Hotline. Tinagligad pa to nga si Mana, butang balon subong pwede na magamit ng tubig to eh. Amo na ang pinaka-latest mga ka-aksyon dito sa may luhod-luhod sa Barangay Mandalagan. But nevertheless, ang aton malang diri amo ni. Kinahanglan make sure gid ang City Health Office sa mga local officials sa mga barangay kag sa mga banwad sa mga barangay sa palibot sang city, mga barangay kapitan, barangay kagawad, purok officials, yan mo ng tsimpo nyo, bululigan ni. Nga hindi man abutang sa alang-alang ni ang sitwasyon sang mga residente ninyo. Nga base bala ko matapikan kulira. Karon way pa man sa recorden nga napatay gisang ang kulira kung di ka mamatamaan. Kaya kung hingaga ko sa ospital, actually makarecover ka man niya mo. Action Hotline. Lain ng tiyan mo, ang epekto bilang pertigig ka lalasang sinakit ka tiyan mo. Pero kung madala ka sa ospital, dako ang chances nga makarecover kaya eh. Pero amo na bala gasto, amo na ang pinakamasubo. Okay? Action Hotline. Plus pag basura ni ano ni basura ni sa yung plano sang IPM kag doon nag-init naman na pila ka mainadlaw. Way pagin matarong da nga lagyan pagkadto sa Pilisa, ano ni nga daw ay koleksyon sa mong man? Very check na karon. Kabay pa si Mayor Albi kay Lunes sumong makagwa na damo ni sang mga concern kag kabay pa magka-presscon si Mayor Albi karon para nga maklaruhan kag masabat niya ma-address ang pila ka mga bagay di sa Bacolod. Number 1, basura. Number 2, parte sa transportation. Amo ni sila nagahinulat subungo. Kay teng transportation may 2 weeks nga ginatag nga makarelax sila. Relax mo anay in 2 weeks time. May arata anay siling sang LTO, LTFRB, kag City Government of Bacolod o kay kasugtan tadi. Sa sulod sang 2 ka semana, akalmahan ta di anay. Ceasefire anay, way anay dakpanay. Pwede ka mo anay liwat ka biyahe. Action Hotline. Pero after sa 2 weeks ni wala na, balda na eh. No? Sigurado operation na kag tapos gig ka mo. Action Hotline. Amo nang inyo sini mga balantayan after na sang 2 weeks na ginatag and hopefully si Mayor Albi kay titapos naman ang quarantine after nag-positive. Hopefully nga makabalik na siya no, sa Bacolod Government Center today para na magserbisyo ka makasabat sa pilaman ka mga concern. Online sa hotline. Online. Pero antes na mag-commercial break, aring nga gawong ko lang anay, Councilor Calao Puentevilla on the line. Councilor, how are you? Good morning. Saxon Art, dari Saxon Radio. Yung aga, Action Art, no? Salamat nga madamo. May aga, gid, kag makaingon anong naman kita. Salamat gid. Ma-check lang ko sa imo, sir. Ambot ko initially, nakatag na sa imo report ang taga CTO, City Treasurer's Office, kag ang ginayo man natunto ang City Treasurers kag ang permits. Nanong latest, sir, anong feedback sa imo sa 123 operating nga mga gasoline station? Dumayara na diskubrihan sila kuno nga daw may pila ka mga diferensya? Well, ginahulat na pa ang official no nga report gina-expectar ta nga mabutang in writing no kay as of Friday pag-communicate naton sa ila siya do ka minimal pa lang sang nalabutan nila no fuel station or fuel pumps no. Okay. Na check up no in terms of calibration, inspection and sealing no sang ini nga mga gas stations no. We expect nga kung may ara man gid no, kung may ara na nga mga reports especially sa mga nakitaan nga hindi amo ibutang gina naton sa papel ang mga violations kag mahatagan sila dutay nga tinion for due process, but at the end of the day dapat kina-expectar ta nga mga fuel stations naton ara gid sa insakto no ang ilang nga
pamalakad kag insakto man ang ilang nga mga pumps no Aha. nga usar kay sado nagid subong kamahal no kabalo man ta sang krudo kag sang gasolina sa aton nga syudad. Oh, do nag-request mo to sir dugang nga mga galamiton o kung sa lakyan kag iban pagid nga mag-concern ang ini nga grupo ang city maka-willing mag-provide sini or mayara dugang kita nga service nga ihatag sila? Well, amo na ang mga requests no ginapalabot nila sa aton kag of course ang mahimo naton nga mabuligan ta sila ayo no sa aton nga alkalde sa Okay. aton mayor kag at the end of the day hindi tayo pwede kahulat hasta kung saan o sila makadugang augmentation no. So ang ginahimo is gasugod na gid sila libot kag sa ginambal naton gasigi na sila check up no. Madugay-dugayan lang kay 123 ang operating mga gas stations but we expect no biskan sa amo na kadamo kag dutay sang aton nga check ups sigihon gid gyapon ang operations hopefully madugangan but lantawon ta no kay sa ginambal naton aton mayor's office among maka-decide. Okay. Yes, sir. Sir, ang sa merkado to yung ginduso mga resolusyon nga i-check man ang mga kiluhan dira kag iban pagin nga maginagamit nga mga equipments. Saan to siya ma-operate na to, maumpisa na to within this week? Hopefully Action Art no kay ang natagan as of now mando no sa aton mayor's office ang ini ang fuel stations no kay i-check upon no. And we expect may lain nga team nga makalibot man kahit sa ginambal naton initanan para ni sa protection sa mga konsumidor nga nagasigi gasto no kag nagabayad sa aton nga mga gasolinahan kag sa aton nga mga merkado no. So ay ginabuligan taman sa pag-facilitate kag closely naga-coordinate kita sa mayor's office kay once magando na ang aton alkalde makasugod na libot Action Art. I see. Sige, so time kabay pa within today may ara update kay base sa mayor guro tapos naman tong quarantine period niya within today base makabalik naman City Hall no. Yes, we expect the mayor to be home no maaari na di balik sa Bacolod sa NGC by this week no. Kita nagalibot naman sa NGC kag sa mga aton mga appointments kay cleared naman kita. Although negative kuya halin nagligad si mana luyag ta mag back to work na no kag sigurado nga ang mga hilimuon naton mahimo tanan no. Rest assured Action Art nga once may balita na although may due process pa man ihatag sa mga gas stations pro at least importante nga makitaan ta nga ini sila maghahalong na no kag magsigurado man nga insakto man ang ilang mga produkto nga ginapamligya sa aton nga syudad. Yes sir. No kag ti ang partis bubon guro ni may update man ni karon ning pag-close nga subong after 24 hours tong inatag sila base mabalik man to operational subong no nga magamit na ang mga bubon sa Mandalagan kag sa iban pang bahin sa Bacolod. Yes, 24 hours ang pag-chlorinate, pag-chlorinize, ginasigurado talang antes mabuksan liwat no for public consumption na mausar ng liwat sa publiko. Ginasigurado talang puro-puro gid ang paglimpyo no kay ang bakterya sado man kadasig maglapta liwat Action Art no. Ang 24 hours nga nahibaluan naton is ang paglimpyo pa lang no, hindi ko sure kung ano kadugay at least I think doble ang pagpatay sang kagaw kung may araya sang confirmed nga positive case ang cholera sa ini nga mga bubon no. So basi mas lawig-lawig kay na confirm gid nga may nga positive ini. So we expect no basi mas lawig-lawig sa dutay. Anyway, in protection man no sa aton nga mga kauturan nga naga-usar sang bubon sa Barangay Mandalagan. Sige. On that note, ma-update lang kami sa imo, Councilor, sa pila ka mga within today or sunod nga mainadlaw. Salamat ki sa time, kag good morning.
Salamat kay Madamo Action Art. No more power sa imo sa programa kag sa pamilya. Mayong agagit. Salamat kay Madamo. Mayong agagit. Action Hotline. Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Health. Now, partitioning 123 ka gasoline stations. Baloon tani kung saan ni matigayon no ang pagkumpleto na sang report nila kag kung may ara agin man nami ni kun mabalantay nga kung sinon ning magasolina nga may depekto para nga may ideya man ang publiko. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% Action Radio. Paano mo pangingitiin? Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Magi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Karamihan daw ng mga lalaki ay agresibo pagdating sa love life, lalo na kung sila ay gwapo. Subalit, may mga lalaki ring torpe at mahiyain. At paano kung conservative at mahinhin ang babaeng kanyang nagustuhan? Anong kanyang gagawin? Tunghayan po natin kung paano natulungan ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at ng Maggi Magic Sarap ang torpeng binatang si Isko. Meron nga bang magagawang magic transformation sa katangian ni Isko ang masarap na pagkain? Tunghayan po natin ang kanyang kasaysayan dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Anak, ano ka ba naman? 30 anyos ka na pero wala ka pa rin girlfriend. Balak mo ba talagang maging matandang binata? Siyempre naman po, Nay. Gusto ko pa rin makapag-asawa at magkapamilya. Paano kung magkakaroon ng asawa, wala kang ang girlfriend? Hindi ka kasi marunong manligaw. Ay naku, Cynthia, pwede bang tulungan mo naman ang anak ko? Baka meron kang kaibigan pwedeng ireto sa pinsan mo. Meron naman po, tita. Sa katunayan, na-build up ko na po siya kay Maria. Ang kaso masyadong torpe itong anak niyo. Sinong Maria? Yung anak ni Gusting? Okay siya sa akin. Boto ko sa kanya. Siya nga naman, Isko. Ikaw na lang ang hinihintay niya. Oo, may gusto ko kay Maria pero nahihiya ako . Hindi ko nga magawang lumapit sa kanya. Sige, bahala ka. Kung hindi ka kikilos, baka maunahan ka ng iyong karibal. Ang tagal ko na nang nililigaw sa'yo, Maria. Bakit tayo mo pa akong sagutin? Masyado ka namang choosy. Dapat lang, Berto. Kailangan maging choosy ako dahil ang pag-aasawa ay panghabang buhay. Ayokong magkamali. Ang kaso, tumatanda ka na. Sige ka. Baka maiwan ka ng huling biyahe. Hindi naman ako nagmamadali at ipinagdarasal ko rin ang bagay na ito. Bahala na kung sino ibigay sa akin ni Lord. Maganda yan, Maria. At ipagdadasal ko rin kay Lord na sana ay akong piliin mo.
Kumusta na, Isko? Bakit binata ka pa rin? Wala ka bang nagugustuhan sa mga dalaga dito sa lugar natin? Meron naman po, Tatay Gusting. At nakakahiyaman pong sabihin, gusto kong malaman ninyo na may gusto ako sa inyong anak. Oh, wala namang problema sa akin. Dahil alam kong matino ka. At kung sakaling liligawan mong anak ko, boto ako sa'yo. Salamat po kung ganun. Pero nahihiya po ako kay Maria. Oh, ano naman ang dapat mong ikahiya? Matinong lalaki ka, may magandang hanap buhay at walang bisyo. Kaya siguradong ipagmamalaki ka pa niya kapag ikaw ang naging nobyo niya. Ang kaso nga po, torpe ako. Kahit minsan, hindi ko pa po naranasan kung paano manligaw. Tiwala lang sa sarili. Kapag may tiwala ka sa sarili mo, magkakaroon ka ng lakas ng loob na gawin ang mga bagay na mahirap para sa'yo. Sana nga po, Tatay Gusting. Sana nga po, magkaroon ako ng lakas ng loob. Mas maganda siguro kung ikaw na lang ang gumawa ng unang hakbang. Ano? Ayoko nga. Kilala mo ako, Cynthia. Dahil nung elementary pa lang, magkaklase na tayo. Alam ko, idol mo si Maria Clara. Kaya nga boyfriend since birth ka pa rin hanggang ngayon. Samantalang ako meron na akong asawa at anak. Kanya-kanyang panahon lang yan. Hindi pa lang siguro dumarating ang tamang lalaki para sa akin. Malay ba natin kung si Isko na pala yung hinihintay mo? Meron namang paraan na maipakita mo na gusto mo siya. Tapos, hindi ka lalabas na cheap. Paano? Anong gagawin ko? Meron kasi tayong kasabihan. The way to a man's heart is through his stomach. Ang ibig mong sabihin, bibigyan ko siya ng pagkain? Oo, ganun na nga. At may kakaibang magic ang naisip kong pagkain. Siguradong maglalaho ang katorpihan niya kapag natikman niya ang pagkaing ibibigay mo sa kanya. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Anong masasabi mo? Masarap ba? Wala na akong masabi. Super sarap talaga tong lumpia. Oo nga. Ang dami nyo niluto. Pero mukhang mauubos namin. Oy, bakit ba ayaw nyo kami saluhan, ha? Kumain na po kami sa bahay at naparami rin po ang nakain namin. Masarap naman talaga kasi. Sino ba sa inyo nagluto? Ikaw ba, Maria? Ay, opo, tita. Masarap po talagang magluto si Maria. Di ba, Isko? Oo. Sinabi ko na, di ba? Lalo tuloy akong... Sige, Isko. Ituloy mo sasabihin mo. Kasi lalo akong na-inlove sa'yo, Maria. Ay, ayun! Sa wakas nakapagsalita rin. Ay, kinikilig ako. Oh, ano, Maria? Bakit bigla ka nag-blush? Ay, teka muna. Ano bang meron dito sa lumpiang ito at napakasarap? Maggie Magic Sarap po ang nagpasarap dyan. At syempre, niluto ko po yan ng may pagmamahal. At dahil sa sarap nitong lumpia, nawala ang katorpihan ni Isko. Oo nga eh. Ewan ko ba kung bakit biglang lumakas ang loob ko. O, teka muna, Maria. Nakapagtapat na si Isko na in love siya sa'yo. How about you? In love ka rin ba kay Isko? Tsaka ko na lang sasagutin ng tanong na yan kapag
Si Isko na mismo ang nagtanong sa akin. Ay! Kinikilig ako. O ayan, Isko. Pagkakataon mo na magka-jowa, kaya tanungin mo na si Maria. Ang sarap nitong lumpia. Kahit ilang beses kung ulitin ang pagkain, hindi ako magsasawa. Hindi lang po sa lumpia. Kahit ano pong iluto ko, basta't may kasamang Maggi Magic Sarap, siguradong masarap talaga. Ay siya nga pala. Kumusta na kayong dalawa? Nagkakamabutihan na ba kayo? Kinikilala po namin ang bawat isa. Pero pasasaan ba't doon din po kami pupunta? Hindi naman po kami nagmamadali. Opo, Itay. At sa nakikita ko naman pong takbo ng aming friendship, baka nga magkatuluyan din kami balang araw. Talaga? Magkasintahan na kayo? Wow, congrats sa inyo, ha? I wish you all the best. Salamat, Cynthia. Malaking naging tulong mo. Pati na rin ang Maggi Magic Sarap. Malaki ang naging bahagi niyon sa aming love life. Kakaiba talaga ang istorya ng love life nyo. Very unique. Ako rin eh. Hindi pa rin ako makapaniwalang may girlfriend na ako. Tapos ang sarap pang magluto. Hindi lang ako masarap magluto. Masarap din akong magmahal. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Hindi lang pagkain ang sumarap, pati relasyon natin. Alam kong magiging matibay. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggi Magic Sarap. Ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggi Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Tunay ngang ang masarap at masayang samahang nabuo ng dahil sa Maggi Magic Sarap ay patuloy na magiging matatag. Dahil ang masarap na pagkain ay nagpapasigla ng damdamin at nagbibigay ng lakas ng loob upang masabi ang mga bagay na dapat sabihin at magawa ang mga dapat gawin. Siya nga pala mga kaibigan, ang Magical Lumpia Recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Number 1 Aksyon Radio ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, IS. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes,
sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas, nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilan
man tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad karon iyang Lunes. No may agad ra kay Ruel Saligumba kag Milagros Pacheco. Thank you gida kay Allen Louie Himotiyaho, kasi manual aton nga taga Kaliling mayong agaman. Tamiyo lang krus na Carlota City si Nanay Lida Hidlayan Himuteya. Always man ga monitor. Salamat kid sa imo Nanay Lida. Si Gerson Sapanta, araman kag Carmela Saldavia. Thank you gid sa inyo Daisy Tiham Chusima. Araman si Rex Kirubin kag Ija Droba Nil. Sige kag Silverio Sernal. Ano mga nagamonitor sa aton karon nga aga si Janet Podadera. Galing kay Dukalang Alang na niho. Kung mabitin ang interview ta karon sa ila, sige lang kung maging agaw giman kag available sila karon kwaon ta ang taga Stone. Kabalo ka ang isa sa maginabantayan ta subong is after 2 weeks gasispayan nga ginambal sang city government o ginayo sang city government sa bahin sang LTO kag LTFRB. Now kay after sang 2 weeks na iya kung hindi nila kung wala na gid sa solusyon, ang tanan ini nga waay makarinyo, makaparehistro sang ilang registration sa pagbiyahe. Ti kundakpon kamo makumo 120,000 ang imo sining atubangon yung penalty. Amo to ganing nagligan ang reason katong na dakpan tong nga driver no nga natukiban nga wala siya sang mga dokumento. Kita mo way na ganin lagin gawad to kay gawaron mo pa imo mako mo 120,000 o kapin pagid kun dayon no naginikag amo na lang ning last abi nga hurang nga ihatag sa ila o gawaron mo tapos di maghihapon magkabiyahe tanong gwa niya Action Hotline na ako siling ko gani tilang tawon taniya kung anong matabo hindi okay na lang action doors kailangan lang na ni hindi na lang kay way na ginuipit na karon na lang na sa udto kay check ta lang na ang taga Stone partitioning update no kag of course kabalo ka although nga ining sahi isang kasuguan. Amo na bala siling ko, bisan nga ini isa pagid lamang ka hindi pa ya kasuguan actually ang pagpatuman sang ginatawag nga modernization program kay ti ina isa lang ka administrative o kun may ara lang sigin papanaog nga order, department order para sa pagpatuman sini. Yet gintutukan sang gobyerno. Ako nakita, ako nami ginman kun tani kun aircon perming gabiyahe, no? Action Hotline! Bisan magmahal-mahal jutay, pwede makaya sang tao magsakay. Ang problema lang galing kay do ka wrong timing, kay hindi pa nakumpleto ang required number. Inablang kadamuon, sang dapat nga mga modernized jeep nga magabiyahe in every route o kung sa kada ruta. Now, ari pagid. Di siling sa taga-bitaw nagliga, dumduman yung may mga ruta pang way payas ng applicants. Di karon kung pauntaton mo ginituod, sino ni mabiyahe nga sa sining nga mga ruta, magluwas kung may ara sang traditional jeep, nga may ara pa sila availability, kung dira nga ruta, pwede pa makabiyahing iba nila nga unit. Action Hotline! Pero kung why ganit, tapos gini. After 2 weeks, kung di masettle, niti mo na ganit siling ko, pakabalik sa City Hall
si Mayor Albi Benitez kada mo ma-concern ga hinulat si partitioning transportation. Puli kay do subong manahalos ang deadline sang ila sining nga pagpaidalom sa quarantine period. Pero kita ko si Councilor Algani, tigatiyog naman, may mga activities naman na ginatinan, although pulo to silang nagpositiva sa swab test, galing way matugin pang-mensular gid kung sino mga ngalan nila to. Pero at least tapos na, no, sining adlaw ang process. Tilang tawon ta niya, back to work na sila sa pag-address ning tanan nga mga concern. Pakaronan ta ni sa udto no, sa Action BBB program kang latest nga mga development nga inyo tutukan. Why na kita panahon rin sa inyo Lunes nga presentation. Naging kabulog naton si Action Oliver Pason, araban si Action J. Imbaikin, kag Action Dorel Cabato. Ako naman, Action Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Nasa balita o nasa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!